Kadugay, resulta, sanggin patigay nga soil test sa Ganan Flyover. Wala sa gihapon mapagwa sang DPWH Region 6. Mga residente nagakabalaka na sa sitwasyon sang flyover. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang live sa Barangay Aganan, Pavia, Iloilo. Zen? Adrian, Kate, nagalalain na ang publiko bangod tubtub subong hindi pa sa gihapon magamit ang Aganan Flyover. Ginakabalakan man sang pumuluyo nga mangin pareho ini sa Ungka Flyover. Enero sa nauntat ang konstruksyon sa main structure sa Aganan Flyover. Ini matapos nga ginpahayag sang DPWH sadto nga kinahanglan nga ma-review ang disenyo sang flyover agud malikawan ang kaangay nga kapalaran sa Ungka Flyover nga nagausmod pila ka adlaw lang matapos ginbuksan sa mga motorista. Una na nga ginpahayag sang DPWH nga ginalantaw nila nga bayluhan ang material nga gamiton sa isa ka span sa Aganan Flyover nga wala pa sang girder. Suno kay Pavia sang guniang bayan member Petri Manyas, makaduha ka beses na nga nagpatigayon sang soil test ang DPWH 6 Aganan Flyover. Apang tubtub subong, wala pa sa gihapon ma-release ang resulta. We also requested for the soil testing result sa first nga soil testing as well as ang pinaka-recent para mabalaan man namon. Kaya we are officials ng Banwa sa Pavia and dapat makahibalumang kami para at least ma-explain man natin sa pumuluyon. Suno kay Trimanyes, madugay na nga ginpatawag sang konseho ang DPWH agud hibaloon ang estado sang flyover matapos nga ginuntat ang konstruksyon. Ang ginapanawagan talang sa DPWH, let's be transparent. Ang amon sa Pavia is gusto na natin may baluan kung ano gibalang status. No, balanta na niyang sa ungka nga ti dipiktuso man. Ang Aganan dipiktuso man bala. Magluwas sa nanugunan sa nauyang nga kwarta nagakabalaka man ang mga residente ilabi na ang mga masami nga nagalabay sa idalom sang Taytay. Siyempre gakabalaka pero sa subong do ambot lang gid kay ti do wala pa man gid nakita nga amo na bala nga ginahambal nga naga-amat-amat man pero ang didto gid ya dito sa may Ungka, dito gidya ang pertek. Ang hirap nagta-traffic. Tapos nakaano lang dito, nakatenga. Walang anong purpose? Bakit pinagawa pa kung hindi gagamitan na ba? Sa laki ng budget na binibigay ng gobyerno, dapat gamitin sa tama. Samtang ginpahayag ni Senator Amy Marcos sa pagbisita sini sa Iloilo nga pareho sa Ungka Flyover problemado man ang Aganan Flyover. I have already started asking, as a matter of fact, with the DPWH, which is why I'm fully aware that 250 million is the amount allocated for the bridge that clearly is sinking. And now we have a third bridge that is also problematic. Ngayon pa lang, even before the budget has reached the Senate and we haven't embarked on deliberations, we really have to start na looking for the money. Apang sa monitoring sang DPWH 6, wala sang may nakita nga pag-usmod sa nasambit nga proyekto. Tuod nga wala sang noticeable nga mga defects or deficiencies abiyang Aganan, but because of the prevailing circumstances imputed sa Ungka, nga daw i-treat man namon siya nga daw parehas man, no? Nga something has to be done. If there's ang possibility of again engaging a third party and the propriety of it, no, kakundiin bali i-procure just in case it is proper, no? Will it be the central office through our Bureau of Design or the regional office, no? Samtang nakalabot na sa igtalupangod ni Senator Raffy Tulfo kag Senator Cheese Escudero ang issue sa Ungka Flyover matapos ang panawagan sang sangguniang bayan sang Pavia nga imbestigahan ang depektibo nga flyover. Kate, sa subong ginahulat pang resulta sang geotechnical investigation sa Ungka Flyover nga ginpatigayon sang third-party consultant agud makahimo naman sang tikang para diri sa Aganan Flyover. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.